naganubo ang proficiency sa mga Filipino learners base sa isa ka research nga ginpatigayon sa 2nd Congressional in Education ug EDCOM 2 sa ilang datos na nagligad ng 2023 tubtob 2025. Nakitaan nga amat-amat buhin ang proficiency sa mga pamatanon. Suno kay Dr. Carol Markey, Executive Director sang EDCOM 2, iya ginpahayag nga ini amo ang resulta sa mga kakulangan sa mga kinahanglanon sang tagsa kabulutuan. Ini nagalakip sang mga classroom, libro, kag oras sa mga manunudlo bangod sa ilang madamo nga obligasyon o kun administrative work. Mayara man sa ginpahayag nga mga tikang ang DepEd agud nga mapasaka ang proficiency sa mga kabataan kaangay sa transmutation of grades o kun ang pag-round up sa grades ng isa ka learner apang wala ini nangin epektibo. Isa man sa ginpahayag nga rason sa pagdubo sang proficiency amo ang pandemic nga nagpauntat anay sa mga face-to-face classes sa pungsod.